Mga residente nga nag-i-star sa kilid sa Binalbagan River nagakahangawa sa ila ikayong lawas bangod sa baho nga ginatuga sa molasses spill. Yari ang balita ni Eileen Pedreso. Dako ang ginahatag nga bulig sa Binalbagan River sa palangabuhian sa mga residente sa barangay San Jose, Binalbagan, Negros Occidental. Sunod sa residente nga si Tatay Edgardo, diri siya nagapamunit sang isda agud may ipakaon sa iya pamilya. Dako siyang bulig sa mga kay sa away kami obra, amo nga mo sudaan ko sa ama kapamunat makarebe kami sing amon de pangudan. Inina ang sitwasyon sang suba matapos ang nagluntad nga mula sa spill sa tinalikdan nga Abril 19. Malubog, mahigko, kag may maisog nga baho. Perwisyo, sunod sa mga residente, ang maisog nga baho nga gintugas ang molasses nga nag-ilig sa suba gikan sa isa ka sugar milling company. Sakit gid sa dughan mo kami halalo kami mga balatian sa hapo, amo nga problema sa mga bataan sa mga kalain gid damo gid ka bala kalain puro pumirog na puro gid bukal, sobra bukal daw di mo don ito gabaro kaya mo tiyan sa Iniman ang ginaantos sang 66 anyos nga si Marieta. Baho gid kayo gani. Gano lain siya mo kisa. Padayon ng clean-up drive kag clearing operation sa suba nga naapektuhan sa molasses spill. Magluwas sa ginhatag nga ayuda hingyo sa mga residente sa kumpanya kag sa LGU nga mapadasig ang pagtinlo sang suba. Kung i-assess na aton bilin ko gamay-gamay na gid lang, no? Kay apat ka barangay ka binuligay lamang. Wala man niya damage sa property, spillway na sa Binalbagan River. Upod Geruel Bangoy, Eileen Pedraso. 1 Western Visayas.